na sang soil sample ang mga technical personnel sang Department of Agriculture o DA Region 6 Regional Soils Laboratory sa palibot sang Mount Canlaon nga nalabot sang asupre kag lahar flow kag gina-analyze karon ang resulta. Ini ang suno kay Director Dennis Arpia, Regional Director sa nasambit nga talatapan sang ma-interview sa mga katapo sang media. Dugang pa niya, nakapreposition na ang mga rice seeds kag iban pa nga high-value crops nga igahatag sa apektado nga mga mangunguma kag iga-distribute ini tion nga safe na kon mayaran na sang go signal. Nahibaloan nga nagdangat na sa masobra 11.3 million pesos ang halit sa sektor sang agrikultura sa bahin sang Negros Occidental. Dun sa mga kalamidad, kaya lang pagdating po dun sa kung ready na yung area, doon po tayo tutulong sa ating mga farmers. So by now, pagkatapos lang po na maging safe na yung lugar, actually hindi pa masyado, pero pinuntahan na po ng ating mga technical personnel. In-assess na po natin, kumuha na tayo ng mga soil samples para yung magiging approach po natin ay appropriate. Nagpasalig naman ang Department of Agriculture kan DA Region 6 nga buligan nga makarecover ang mga mangunguma nga apektado sang paglupok sang Mount Canlaon. Report nagikan sa DA Region 6 ini sa K5, Kim Montaño Caluyo kag para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.